Ginatudlo gunman sa pagpatay kay Alfredo Panis Jr. ginpanginwala ang mga akusasyon batok sa iya. Babae nga nakabais ang biktima, ginapadalman ang kahilabtanan sa krimen. Si John Sala nakatutok. Malapit 7 ka oras halin sang nagpahibalo ang ginatudlo gunman sa pagpatay kay Alejandro Panes Jr. nga si Ricardo Rex Amoroso nga luyag na sini nga magsungka sa otoridad. Higayon ini nga nakumbinsi nga mag-upod sa mga kapulisan kagabi. Una nga nadakpan ang 7 ka mga ginatudlo kaobdanan sini nga sanday John Inesoria ginapahayag nagdrive sa motorsiklo nga naglaga sa biktima sang iniyang gintiro. Ginatudlo lookout kay sanday Jessica Naya kag Jurex Amoroso kag sanday Julius Inesoria, John D. Cadiz, John Mendez kag Mayla Inesoria. Nadakpan si Amoroso sa balay malapit man sa balay nga una gin-operate sa mga kapulisan ang iya makaopdanan. Ginpangidwala ni Amoroso ang akusasyon batok sa iya. Wala ko patay. Wala ko nakilala. Wala man kuno ini nagtuyo nga magpalagyo. Ako yan na nago ah. Ha? Nadala lang ko yan sa dagan nila to gabi. Sungka ko sa lamo. Ginpanginwala man sini ang granada nga nakuha sa iya posisyon sang Gindakob. Suno sa Molo Police ginapadalman nilang impormasyon nga may isa ka babayi nga nakabai si Panes sa ginoobrahan sini nga bar. Ginalantaw man kun may sikreto nga relasyon ng duwa kag nakalabot sa kahagugma sang babayi. Yes sir, no. Munang ginapadalman naton, ginapagintaan man namon link base amo ina ang babayi man nga nakabais ni Alejandro Panes alias Ninyo. Kag siguro base may ara dira no nga hindi pagintindihan na nila nga duwa kag nakalabot man sa migo sang sini nga babayi. Duga pa ni Desin, nakabaton man sang tawag si Amoroso nga kaangay nga may nagahatag sa iya sang instruksyon antes ang insidente. Wala pa maano ni Ricardo kung ano gid man ang instruction. Basta may ara lang kuno nga nag-istorya kag nag-contact sa iya. Ginpaidalom na sa drug kag paraffin test si Amoroso. Ginpasaka na sa kaso ang mga sospek. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala. 1 Western Visayas.